Nagkinarankara ng mga pumuluyo sang hinali madasig nga nagdako ang kalayo sang magluntar ng sunog sa Barangay Santo Niño Norte sa distrito sang Arevalo pasado las 4:50 kahapon. Mabatian ang gahod sa mga pumuluyo kag ang pagbinurigay sang mga ini agud matap na ang kalayo samtang ginahulat ang katapos ang BFP o kon Bureau of Fire Protection. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Senior Fire Officer 1 Jude Romaquin, investigador sang BFP Iloilo, ginpahayag sini nga base sa latest investigation mayara sang 16 tanan ka mga panimalay nga nasunog kag 15 ka mga pamilyang apektado. Dugang pa nga 6 sa mga ini ang totally damaged kag napulo naman ang partially damaged. Samtang mayara naman sang 3 ka mga pilason nga ginkilala kanday Amelin Lagto, Vanessa Abageta kag Marilo Flores. Gilayon naman ang mga ini nga gindapatan sa nagakaigo nga pagbulong matapos makaagom sang magamay nga sunog sa parte sang ilang alawas. Ginklaro man ni Romaquin nga kung pagabasihan ang fire pattern, posible nagumpisa ang sunog sa puloy-an ni Vicente Flores kag hindi sa balay ni Harry Catalan. Hindi pa sa karon matumod sa mga otoridad kung ano ang gintunaan sang kalayo kag nagapadayon pang ilang investigasyon. Samtang nagdangat naman suno sa investigador sa 332,020 pesos ang balor nga ginbilin nga halit sang sunog. Temporaryo naman nga gintagaan sang dalang pa ng mga nasunugan sang nasambitan nga barangay kag gintagaan man ang mga ini sang ayuda. Bukas naman nga magbaton ang mga apektado sang bulig, ila binagid ang ila kinahanglanon kasubong sang mga bayo, lulutuan, bugas kag mga pagkaon. Sarang makigangot sa ilang nga barangay o kon idiretso sa mga apektado nga pamilya. Mga balita nga ito natipon gikan sa syudad sang Iloilo. Ray Espeja Umalay, nagabandera sang matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.